Genesis Kapitulo 37. Si Jose kag ang iya mga utod. Si Jacob nagpadayon sa pagpuyo sa duta sang Kanaan, sa diin ang iya amay nagpuyo anay. Amo ini ang maragtas sang panimalay ni Jacob. Si Jose nga nagaedad sing 17 ka tuig, nagbantay sa mga karnero kag mga kanding upod sa iya mga utod nga lalaki nga mga anak ni Bilha kag Silpa nga mga babay sang iya amay. Ginsugiran niya ang iya amay sang malain nga mga butang nga ginahimo sang iya mga utod. Si Jacob nagpalangga kay Jose labaw sa tanan niya nga mga kabataan nga lalaki, kay si Jose na tawo sang tigulang na siya. Ginhimuan niya siya sang malaba nga bayo nga may malaba nga mga pako. Sang makita sang iya mga utod ngang ila amay nagpalangga kay Jose sing labi sang sa ila, naakigid sila sa ila utod kag wala sila nagbugno sa iya. Isa ka adlaw si Jose nagdamgo kag sang ginsugid niya ini sa iya mga utod, naakig pagid sila tapat sa iya. Nagsiling siya sa ila, "Pamatiin ninyo ang damgo ko. Sa akong damgo, didto kita tanan sa uma nga nagapangbugkos sa mga tribo. Ang akon binugkos nagbangon ka nagtindog sing tadlong. Ang inyong mga binugkos naglibot ka nagsaludo sa akon binugkos." Ang iyang mga utod nagsiling, "Nagahuna-huna ka bala nga maghari ka sa amon? Magagahom ka bala sa amon?" Gani naakig pagid sila sa iya, tungod sang ginsugid niya na hanungod sang iya damgo. Dayon si Jose nagdamgo na naman, kag ginsugiran niya ang iya mga utod nga lalaki. Nagsiling siya, "May isa na naman ako kadamgo, kag sa sini nga damgo, nakita ko ang adlaw, ang bulan, kag ang 11 ka mga bituon nga nagasaludo sa akon." Ginsugid man niya ini nga damgo sa iya amay kag sa iya mga utod nga lalaki, kag ang iya amay nagsabdong sa iya nga nagasiling, "Ano naman ina nga damgo? Nagahuna-huna ka bala nga ang imo iloy, ang imo mga utod nga lalaki kag ako magasaludo sa imo?" Ang mga utod ni Jose nahisa gid sa iya, pero ang iya amay nagpanghuna-huna sing madalom na hanungod sa sini nga butang. Si Jose ginbaligya kag gindala sa Ehipto. Isa ka adlaw sang pagkadto sa mga utod ni Jose nga lalaki sa Sikem sa pag-atipan sa mga hayop sang ila amay, si Jacob nagsiling kay Jose, "Ang imo mga utod nagaatipan sa mga hayop sa Sikem. Maghimos ka, kay paapason ko ikaw sa ila." Si Jose nagsabat, "Sige amay ko." Ang iyang amay nagsiling sa iya, "Lakat ka kag tan-awa kung maayo man ang imo mga utod kag ang mga hayop. Dayon balik ka diri kag sugiri ako." Gani ginpadala siya sang iya amay gikan sa kapatagan sang Hebron. Sang pag-abot ni Jose sa Sikem, may isa ka tawo nga nakakita sa iya nga nagadalang-dalang sa latagon. Ginpamangkot siya sang tawo, "Ano bala ang ginapangita mo?" Nagsabat siya, "Nagapangita ako sang akon mga utod nga lalaki nga nagapahalab sang ilang mga hayop. Masugiran mo bala ako kung diin sila?" Ang tawo nagsabat, "Nakahalin na sila. Nabatian ko sila nga nagsiling nga makadto sila sa dutan." Gani si Jose nag-apas sa iya mga utod nga lalaki, kag nakita niya sila sa dutan. Sang malayo pa siya, nakita nila siya, kag sang wala pa siya makaabot, naghimbon sila sa pagpatay sa iya. Nagsiling sila sa isa kag isa, "Yara,
Nagapakari ang paladamgo. Dali ka mo. Patyon ta siya, kag ihulog ang iya bangkay sa isa sining mga bubon. Kag masiling lang kita nga may talunon nga sapat nga nagpatay sa iya. Dayon tan-awon ta kung ano ang maabutan sang iya damgo. Pagkabati ni Ruben, gintinguan niya ang pagluwas kay Jose sa ila. Nagsiling siya. Hindi naton siya pagpatyon. Sa baylo nga patyon ninyo siya. Ihulog lang ninyo siya sa sini nga bubon sa disyerto. Pero hindi ninyo siya pagsakita. Ginsiling niya ini kay nagaplano siya sa pagluwas kay Jose, agod makabalik siya sa iya amay. Sang makaabot si Jose sa iya mga utod, ginuba nila ang iya bayo nga may malaba sing pako. Gindakop nila siya kag ginhulog sa bubon nga wala sing tubig. Sang nagakaon sila sa hinali, nakita nila ang mga Ismailinhon nga nagapanglakaton halin sa Galaad pa Ehipto. Ang ilang mga kamelyo kargado sa mga pahamot, inog haplas kag mira. Si Huda nagsiling sa iya mga utod. Ano nga to mapulos kon patsyon nato ng aton utod? Agtago-tagoon ta ang iya kamatayon. Ibaligya lang naton siya sa mga Ismailinhon. Kung mo ini ang himuon ta, hindi pa naton siya masakit. Kung sa bagay, aton man siya utod, aton unod kag dugo. Ang iya mga utod nagsugot man. Sang pag-agi sa mga negosyante nga Midyanhon, ginbatak nila si Jose sa bubon, kag ginbaligya siya sing 20 kabilog nga pilak sa mga Ismailinhon, kag gindala ini siya sa Ehipto. Sang pagbalik ni Ruben sa bubon, ag nasapuan niya nga wala didto si Jose. Gingisi niya ang iya kaugalingon nga bayo sa kasubo. Nagbalik siya sa iya mga utod, kag nagsiling, ang bata wala na didto. Ano na karon ang himuon ko? Dayon nagpatay sila sing kanding, kag gintumoy nila sa dugo ang malaba nga bayo ni Jose. Gindala nila ang bayo sa ila amay ka nagsiling. Nakita namon ini. Tanawa kon iya ini sang imo anak. Nakilala niya ini ka nagsiling. Oo. Bayo ini sang akon anak. Ginpatay siya sa talunon nga sapat. Si Jose ginkuslit sang sapat. Gingisi ni Jacob ang iya bayo, kag nagbayo sing sako sa pagpakita sang iya kasubo. Naglalaw siya sa iya anak sa malawig nga mga inadlaw. Ang tanan niya nga mga anak kalalaki kag babayi naglipay sa iya. Pero hindi siya luyag nga lipayon, kundi nagsiling siya. Magalalaw ako sa akon anak. Tubtob mangin kaupod ako niya sa kalibutan sang mga patay. Gani, nagpadayon siya sa paglalaw sa iya anak nga si Jose. Sa pihak nga bahin, didto sa Ehipto, binaligya sa mga Midyanhon si Jose kay Potifar, ang kapitan sa mga gwardya sa palasyo, nga isa sa mga opisyales sang hari. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 38. Madamo gid nga salamat.